Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:03. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyo alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Isibo na warasan sa inyo sa Marilo, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:04. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga kaaksyon, tagpalamati sa tabok sa Gadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sili broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Petsa 24. Oy, 92 dias na lang ang nabilin, kag Pasko na. May nabili pa kita nga bali 90 dias o 99 dias. Magabulag sa ato ng tuig 2021 kag mag-abi-abi kita sa pagsulod sang bagong tuig 2022. Ang halos ginapangamuyo sang tanan. Bisan pamaskwa na lang, mag-reduce na kag mag-amat-amat na palayo si COVID-19. Amo ng Christmas wish sang halos kalabanan before pa naman sang Christmas. Nakabay pa nga magpalayo na ang virus nga si COVID-19 para makagulogin hawa man ang Pilipinas kag ang bilog nga kalibutan. Ara gyapon ang pamahog sang COVID-19 sa aton nga mga pumuloyo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation sa kinandan, liwat na banaton nga mangin kabuylog ang puwersa sa aton news team. Sa ila naman nga pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sa ka mga areas of assignment. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas, una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Opda makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Joe Macairan, backup diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Sirad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ng inyo sinialagad, talos nga ang korman sa sininga palatuntunan, sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Op din ninyo ako sa labirin 53 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Nagtulot taliti kay natulot temprano pa ang pag-ulan-ulan sa pilakabahin sang probinsya sang Negros Occidental, including ang Bacolod, dala ina sang hangin amihan. Hindi malikawan ang pag-ulan-ulan, may dala kag pulo paaman nga pagpulo pangilat kag pagpulo panaguob.
Ang patrol naton sumo nakakuha sang duga nga mga information sa isa ka report nga nagkapan nga barko pangkadagatan somewhere sa Northern Negros. Ini nga barko ga biyahe sa Northern Negros. May mga tripulante nga karga ang ini nga barko. Barko pangisda ni na, no? Iya ka TriStar mati ko ni. Check tani karon kay gina-verify ini ang duga nga mga information sa aton patrol. Agi naman karon ni Aksyon John Diaz kay magadulo makaron sang sitwasyon sang trapiko sa Bacolod. Kang ining report ka nakuha naton karon gid lamang nga hapon. Naga-coordinate sa Aksyon John Diaz sa Philippine Coast Guard dito sa area sang Cadiz City. Kay may mga report ka may mga missing ko, no? Sakay sining barko ka TriStar. Ibaloon ta karon kay Jan ang dugang sining information kung nano ang cost, nano bala ang ginhalinan kung nga ang nabarani kag nakapani ang barko ka TriStar. Way pasang komento diri ang pinaka-head sa Philippine Coast Guard diri sa Bredco Port. Hindi pa available ang information. That's why gina-contact ni Aksyon dyan dito ang Philippine Coast Guard sa area sang Cadiz. Ano mga balita ang aton karon tutukan sa aton sila pagpalagad bantayan ang mga update balita gikan sa Kapitolyo Provincial kon Biyernes giradulong na ni Aksyon Eden Abuso. Ang update naman gikan sa New Government Center dalon ni Aksyon Artay Hopon. Parte sa gin-report, Mayor Bing Lunardia plano nga magpatawag sang meeting angon sa panibago nga pagtaas sang kaso sang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod, suno sa kay Vice Mayor El Cid Familiaran. Amo na perme nga aton nga sulit-sulit kinahambal, doble nga paghalong. Kung pwede himuat triple, sundon talang ang mga health protocol. Kag kung may available nga bakuna, magpabakuna. Sa balita, una sa aksyon. Ang barangay kapitan sang barangay Panokoy, Yolanda Bibing Noble, nagapanawagan sa amon nga mga senior citizens dira sa barangay Panokoy. Pat ini sa maabot nga September 27, Lunes nga adlaw, magapatigayon sang flu vaccine para sa mga senior citizens. Ang barangay captain sang barangay Panokoy, Yolanda Bibing Noble, upod sa iya nga mga barangay council. Ang panawagan ni Kapitan Bibing Noble sa aton nga mga senior citizens, go, go, go! Sa aton nga barangay hall. Para sa inyo sining flu vaccine. Bakit ang lanong man aton ini sa mga senior citizens? Way labot nga aton nga mga senior citizens nga wala pa nakapabakuna dira sa barangay Panokoy. Basta gani may vaccination, hindi na magduha-duha, kadto gid kamo. Kay may ara naman kita nga flu vaccine nga gina-schedule sa mabot nga September 27, Lunes silang adlaw. That's why nga ang panawagan kagapilasyon ni Barangay Kapitan Bibing Noble sa aton nga mga palangga nga senior citizens, go, go, go! Kadto kamo sa barangay hall sang barangay Panokoy para sa aton nga libre nga flu vaccine. Una sa balita, una sa aksyon. Nano mga balita sa nasyonal? Senate panel ginuntat ang pagtalakay sa pundo sang COMELEC sa 2022 tungod sa isyu sang voter registration. Nagapilar pa yata ni ang aton nga mga malilidha. Ang aton nga mga senador sa COMELEC kung pwede ma-extend pagid ang registration voters o kung ang voters registration hasta sa Oktubre. Gali ka daw nag-hands up kamot. Ang mayoriya sang COMELEC magluwas sa kay Commissioner Attorney Rowena Guanzon nga kung siya pasugtan, why gid problema kung i-extend ang
voters registration. Galing siling ni Attorney Guanzon to sa interview last sa program ni Aksyon Boys ang hapon o sang gabi sa firing line sa siya naghandol. The majority sang iakopdanan sa COMELEC daw hindi favor sa extension until October sa voters registration. Yung Senate panel doon naguntat sa talakayan sa pundo ng COMELEC. Tungkol sining isyo sa voters registration. Aktibo nga kaso sang COVID-19 sa National Capital Region. Dako ang posibilidad nga magalabot pa sa masobra 58,000 sa katapusan sa bulan sang Setyembre. Sa balita, una sa aksyon. 36 milyones pesos gintigana para sa pagkilala sang mga martial law victims. Ilalamang ina sa mga dalagko nga mga balita sa nasyonal. Ang aton man nga pag-remind sa aton nga mga kaaksyon. Nagabato na kami sa inyo nga mga entries para sa aton sining sulit ang papremyo. Temprano nga pamaskwa sang Aksyon Radio sa mga listeners naton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. 500 pesos ang magadaog sa aton sining promo. Temprano nga pamaskwa sang Aksyon Radio, sulit ang papremyo. Ang aton nga raffle draw magasugod na sa Oktobre 1. Sa balita, una sa aksyon. Hingagaw na kamo. Basi isa kamo sa mapilian. Una sa aksyon. I-recap na lang anay ang aton nga mga wala maklaim premyo para sa aton nga mga drivers. O sa aton nga pasada pa premyo panalo. Hindi ka mo ni siyang 500 ay ambot sa inyo. Ari ang mga drivers naton nga wala pa nakaklaim sa inyo premyo. Kadto na di sa Aksyon Radio. Dala ka mo sa inyo nga valid ID. Yomel Lumawag, 28 anyos, Barangay Takuling, Bacolod City. Auster Labore, 18 anyos, taga Puro Consuelo, Barangay Villamonte. Sinopa Oscar Bitamor, 62 anyos, taga Zone 2, Gamboa Subdivision, Talisay City. Kag Ray Alonso, sa Villa Esperanza, Barangay Tangob. Kamo pa nga apat ang wala nakaklaim ka nakakadto diri sa Aksyon Radio para kuwaon ang inyo daog nga 500 pesos. Ay iban gani nagapaningyawat karon kay inyo natuka kag para ni sa inyo daw nagahuya-huya pa kamo. Una sa balita, una sa aksyon. Kadto na di sa Aksyon Radio. Dala sa inyo nga valid ID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Antes sa mga report na gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters, unang tanang report ni Aksyon John Diaz sa Patrol 2. Back to back kay Aksyon Ninyo Bugina. Ibaloon tanang sitwasyon sa trapiko sa Bacolod. Kag additional information nga ihatag ni Aksyon John. Parte sining nabara, na stranded, nakapan, nga sakayan pang dagat, nga reportedly iya sang TriStar. Yari ang report sa aton patrol. Dugang nga traffic report. Jan! Was-was dyan! Gining ginaulat sa tanan nga panahon kung Biyernes ang hapon. Yes. Mainit-init, masanag ang kalangitan, matulot tawhay ang panyempo. Aba. Basta may unod lang ang bulsa mo. Kung wala unod, sige lang yapon. Oh. Kung may makasakop, wagid problema. Aba. Ang tatay gani Dios sa may Dunya Juliana, nagatuwad-tuwad gid kapang limpyo sang iaog sarana. Tayo hindi lang magtuwad, kaya nalimu mo ang karon gasagid. May basto na sa nga dalaho, pero diri amo rin nga simpok sunirig nami ginipang limpyo sa ogsaran. Gulo gardening kadarabi kay ay gid ulan. Saan nagang kalangitan gapon lang to. Ang nila subong adlaw kuno pa enjoy yon ta manabi ang publiko nga makalibot-libot sila.
kay tingami ang panahon. Masanag ang langitan, ang silak sang adlaw gihapon mabatsagan. Reaksyon na sa tutanan nga maka-aksyon ang patrol. Ngayon kami dala sa area sang Kalan San Juan, siningapon, nagbisita kami kag mag-check kami sa may Bureau of Protection Bacolod sa iladra nga station mismo, no? Kay may mga sunog na nagluntad kay na, labi na sa may area, bila ka man silingan, bawa, tayo gito sa aton nga mga kaaksyon, ha? Sabi na sa inyo, tagsa ka man pulian, agad malikawan ang kangayman ng mga insidente. Anyway, sining hapon, kung traffic man ang ating pagkabalaan, makabit rin nga moderate to heavy, ang traffic situation, mga kaaksyon, ali pa rin nga daan sa may Rizal area, sang Rizal, San Juan, approaching dito, sabay naman rin sang Luzuriaga, Gonzaga, San Juan, mga ato sa may Luzuriaga, San Juan, medyo mahinay, ha? Kag mabulubukat yung traffic inspectoron sa mga motorista na mismo nagalabay, sining hapon, mga kaaksyon, rawad man sa volume sa masalakyan. Expected na masari Friday, ang mga salakyan pinumbalik, gid. Kita mo guro aksyon, dire kami mabay mawalik kami sa Gonzaga, then ang pagkatuslaw kami, libot kami dira sa may Luzuriaga. Damo-damo, dira kami ligya, no? Subong nga matamat naman sila balik. Ang kariton, nablang kami mga karga, ng mga prutas, kilit sandalan. Sila na nagbulos sa mga jeep, subong ang jeep do hindi nakapila. Kaya tiba sa mga kaplaso para sa yawan kay Gidsaway. Alas na device pero sahon mo gid sa palin, dahil kay obstruction gid man sila dalanon. Pero kung nakaulot hindi ka ginapulo-pasin, naman sila ka magkapulisan. Kaya katapos ang city legal office, no, kung may tiyempo, para makabulo-baligya sila kag makaguluginan sila. Kulukis, alam mo na kung mas importante, kung naara ka dasdalan, hindi kayo nagpasaway. Napulo tayo gad kagid, kaya grabing traffic ra sa may downtown area, subong hapon ang ang mga delivery van kag mga privado nga sila kag sinumbali lang. Itaw ginagapalot na nulo ang traffic enforcer kay ginapapundo na agasumpit pagyapon ng agi. Ngagaw mo, no, ngagaw kay tikon traffic kadaan kung may timpo lang niya na makatabok sa intersection, tabukon ginanilayan. Ano naman ang advice at mga kaaksyon, kung inyo direksyon bla, pakadto ka madiri sa may mansilingan, pareho sang ginimo namon, kita binamon diri sa may Mabini do traffic gid, Libertad area, pero di man ang traffic sa mga hapon, wala mo dito lusot sa may dirita sa may Mabini bla, Mabini sa Luzuriaga, then straight kami diri sa may area sang Dalan Lopesayna. Then palabot na malupisay na, diri kami ginlusot sa may Luzuriaga, gidya, palupisay na. Gonzaga ka rin, no? Gonzaga, gindiretso na lamon, going Gonzaga extension, pero may na kami nagpalapos sa may Las Palmas, Diri kami naglapos sa may Dunya Juliana, may mga road na drama ka-aksyon, di ba, sunod ka mo sa Rina Heights, then ma-shortcut, di mo lang, may mga bala na dangan pwede ka mo lapos, diretso ka nagyapon, digto sa may Dunya Juliana. Dito na po, dito na Juliana, hindi ka mo magliko pa wala sa may simbahan kay Palas Palmas na traffic. Ito na Japon maglabot sa circumferential. Dugayan, makamunod Japon sa nga biyahe. Advice sa Bodra, din makamuliko sa may City Heights Dampi. Na? Labot ka mo din sa may City Heights, then may traffic lights daw. Lahat na ka mo pinalam na kasegundos. Yung isipay, diri ka gang makatabok sa intersection. At least, subong, dasig ang biyahe namon, nakalapos kami BIR, hindi na kami natin sa may Bangga, Korea, magic. Kaya tidak gina-shortcut din, no? Para divert lang, kay basta Biyernes, hindi inanda sa reklamo, traffic rin Bacolod, kaya mo giniura, so kung adlaw yung pinauli, luwas sa Metro Bacolod, iba na di, makalong weekend man dasla, ngagaw man dasla, mga 5 week na slak yan, mga bus, delivery van, ngagaw man na mga kaaksyon, no? Ambulance, ganit pagyulungan, paniyogay, ngagaw man, no? Perti, nung gilungan, diri panigli sa Regional Hospital, kakapa Bulyaw, Gilungan City Ambulance, diri ko sila galabay, giliyo, di sa may mga kore, sa mga hapon. Ang yung ambulance, Aksyon Eric, kay pabalik na sa Gilungan, pabalik na sa, pero way siya wangwang ya, way siya ano yung, iyalakat yan, normal lang yakag, kaya pabalik naman ko, hindi rin na nagkaguro pwede magtinunton Mayo ginaya. Amo ning mayo ya kami are tap kay mga ambulance kis ang papuli na naway na nagaridala nga pasyente ga pinadaya og yapon sa dalan pero di mayo ning ambulance sa ginasugata sa ginasunda na mo no way siya gawangwang no way man siya gasyo way man siya pang overtake iya lakat kini matutuod sang isa ka regular nga salakyan kambalya
wala naman ko di pasyente, no pa rin kinadali ko, nahinay na lang ko di, no? Correct. May madisdas siya, pa rin ko sa dala nun, sobra ko di kinadali. Mayo kaya basta pabalik na, normal lang gid, no? And mga ka-aksyon, so far, ang pinakauling na sitwasyon sa palibot ng syudad, presyo ng krudo, about rin sa may Topalo, 44 pesos and 50 centavos ang presyo ng krudo. Do so far, muna ang mga average price sa krudo, dris Bacolod, ang gasolina, nagadangat subong 55 pesos and 60 centavos, subong adlaw, average sila. Wow! Mahal pa rin sa pinakaputi-puti nga bugas. Ang kilo, pinakaputi-puti nga bugas, makabakal ka na 44, 45, 46. Subong gasolina, agad-lagan, 55. Mahal-mahal rin yung mga 59 pesos. Kung baga, ang 55, basi mga regular ni. No? Ang mga 59, kung sa Matsoy pa, super special. May atay na, may itlog pa. May paman pang utok. May pahaman pa nga utok kung kaysa may libre pa nga sabaw. May libre pa nga sabaw. Pero ang tabo di nga do traffic di sa may Laurel, diri sa areas ng barangay Mansilingan. Karon aksyonare ka ang detalye kay gadugang ga tipon pagkikita dugang information. Salamat kay aksyonare kay nagaparigard si Captain Benamin, Blood Jensen Benamin, sa Coast Guard Western Visayas na ni siya, no? Okay. Kay saning gabulig sa aton subong sa coordination kagatag diri sa aton nga mga contact, no? Kay nagapamati sa kuno regards kag best wishes kanambal ni Captain Benamin, no? Salamat. So nasaman din among sa may Coast Guard Bacolod. Apos lang gid ya. Ang niyang isaya budlay ni? Ariya kung nagkadto ka na gito gani hindi pa ang tawag-tawag way kay giniya kwaon siya guro. Amo na budlay ko sila laki ka kun amo ni nga mga lagko ka balita daw kabudlay sila pa hambalon kag pasabton. To ka mga witi-witi gani nga balita kag interview daw dasig pa sila sa kwatruhan. Nagpalapit na to gani kay budlay na boton na. Kay ambal at man to galing kay do hindi gid. Sino ito gani ang head sa Coast Guard sa Kwanda sa Redco da? Action direct. Sino ang head nila? Sa Negros gini si Captain Librilla. Ano ni si Captain Librilla na huya maghambal naman? May report. Nakita ko, ipakita pa ganun sa ako ng report. Sabi mo ng report, pero tiyan ba kung hindi matastatement na hindi lang ko hindi namon. Ay na. Halin ka daw sa pwesto mo kung hindi ka maghambal sa amo na nga mabalita. Da kay ang concern nato dang mga tripulante kang ang pamilya mo sa nagkasakay sa barko Gani, kaya pinanawag din kadi. So, nga mga residente, ito ka pamangkot sila mata kung upod do kung wala bla. Kag kung may ato na to nga rescue alin sa Coast Guard. Amo manati ang nagatabo, may report sila. Yung kay Dibisan hindi imo kung halin din sa area. Siguro matag ginaguro, Bisan hindi imo kay ikaw ang head sang Coast Guard sa Bilogan Negros, hindi bala? Oo. Tianong wala ka diber nga magmando sa tao mo. Pila ko na report kay basi mamangkot ang media. Hindi may report. Sa ilang report. Hindi siguro magambal. Sino pang balonda ang head sang Coast Guard sa Cadiz? Hindi blander siya? Oo, gani. Ti man? Mayo, ito gani dikto. Tiyan ba ko malagri. Dikto to sa babaw kumangkot na nga Daka weird mo niya sa kay Librilla niya nga head sang Coast Guard na sa Bredco man? Gani. Pilala na magbalik dito sa Negros. Pinaduhay kita. Pakato sa naligat to ya kay Sir Benamin nga. Si Benamin to nga open to sa media all the time isang gabi tawagan mo to kasabat. Kagikin to ganito ang gabi. Ito kami balita lang. Oo, kasi ang alaman ta karon mamangkot na sa kay Mayor Bing kay din yan linya ni Mayor Bing yan isang Coast Guard. Namo na gani. Ambot yung sitwasyon tabo diri. Gamay lang man mo. Si Librilla nga do kado kaalop sa media yaw. Do diri sa Aksyon. Ara na gid ang balita sa imo da nga opisina gipadala na sa Coast Guard Cadiz tapos di ka pa magatag information da bonano. Ano mo na buruhon kag himuon nga binuro? Kita lagi ka tinaw nga may report. Yan ba ko hindi mo na pwede. Ako na ako maglawag-lawag na hindi mo na akong balita na. Oo. Kiyara na ginman na gali na pwede na nabasahon mo. Siya lang basahon, basta siya lang mambal na. Gani. Huwag na problema, tari police gani, gambala mo na, may balita mo gina. Marito itong Western Visayas, Northern Cebu,
ga-update sila ba nga matag na kami the info sir kung ari di available pero kasabat di sa nambal wala importante kasabat Nan, amo na, di ko masabat sabi sila bilhin nga sir, dali lang gid kay medyo alang-alang pa kay do man nilang report mo ginakakulo kompleto ko pa na di ko ditapos yung istorya. ang ano to kaniya Sa magpaapa-apa ka man nga hindi ka man daapa, kang hindi ka man da bungol. ang ano ni gani nga Coast Guard ni ang gintawgan ko sa Madre Dios nila Oo, Cebu. ang Cebu ato sa nga lawod kasabat na bala ko dugay lang sir pero miari kami di sir kay ari kami to nga lawod sira Si Dumayo pa yung nga ang Cebu makasabat nga ding Negros kag ang head ng Coast Guard sa Negros ari nagidi di pa kasabat. kani man Ay, sus. next time sira no ang dapat ano kay para mayo lang aton ano kay bisan wala basta kasabat ng okay ginasa hindi ang no Amo na budlay sila kung isa kay ikaw pa yung mapayon sila nga ila na gani obra nga papabalo sa tao kag sa mga concern mga tao to nga na dala to sa barko oo amo pa rin na kay concern kito action kay taga Negros tong sakay tanan Oo. taga Cadiz to sila mong Ang aton na gusto na balaan maging patara lang kamo to nga rescue sino tong rescue sila amo na bala. Oo, Ano to sitwasyon na nila to sa mga comment na rescue yung mga moto anong sitwasyon nila subong to mo na bla. ano ginahimo ano mga aksyon Oo, mo na lang program. kasimple sa pamangkot sa media tanis mo kanang kati ikaw ya do ka alop si mos media ay Captain Librilla ho. Oo, nga mo na. Ano, sa tumakaksyon na karon na dito guy. Anyway, ka-coordinate man diri ang Coast Guard Bantayan Island sa ton. Kag naka-coordinate din ang Coast Guard Madre Dios Banua na sa digto sa may Cebu. Kay Oo. dito sa ila area nga nasakupan ako sa insidente. Ang Cadiz ginagalabot makita no kay Chief Petty Officer Aksyon nila dira ang commander nila para maibaluan natin ng detalye sa direction direct, no? Anyway, so para mo na mga ka-aksyon, sino ang pinakaluwi sitwasyon sa palibot sa Surad Sang Bacolod, Subong hapon. So, totalan mga ka-aksyon, basta mo sining panahon namin gimaligos sa mainit na kape. Pero kung kape ang atong tagabalan, Sa balita, una sa aksyon. Salamat Kiraksyon na dyan di ang sitwasyon trapiko Surad Sang Bacolod. Nano man ni si Captain Librilla ni sang Philippine Coast Guard di man do ka alop sa imo yanuyaw. Nakabudlag gid sa imo ispilingon. Kada kabudlag gid si mo kuhaan balita. Ara na gid ang balita nga ginhatag sa imo initial report kag spot report sang Philippine Coast Guard Cadiz. Di kagid kahatag ang mga information kag konsuelo sa mga bidyada nga nagapamangkot sa imo. Para man na sa inyo opisina da ang balita nga ginakwata para mabalaan man sa tao kung anong ginahimo mo da bilang amay ka sang Coast Guard diri sa Negros. Ano ang action taken mo to sa natabo nga pagkapsay sang Roro kakwan? Ka-TriStar to anong sitwasyon sang mga sakay sa to, kung may na-rescue ka mo, ano ang ila sitwasyon? Kung may nagkalamising, sin-auto, para pabalotos pamilya. Ano man niya si Librilla, nga daw ka, budlay man ni klase tao, ispilingon man. Una sa balita, una sa aksyon. Obra nyo na. Amo na siling ko bilang ang obra nyo kahapos, hindi nyo na papabudlay, bla. Ala-ala bla ko si Mayor Bing ato nga interviewon, parte sa itong nag-capsize nga barko ka TriStar. Ala mo na si Vice Mayor Ircel Pamilyaran kay ikaw di ang head sang Coast Guard ang concern na Coast Guard mahibalo mangutana man tanisimo kung ano to ang report nga nakuha mo tuod to ang report kay may nagkalamising pilang sakays to muna bla kaya ato ni concern ang pamilya man itong nagasakay to sa barko kay kalabanan to taga Cadiz kita mo di taga Cadiz ka pamilya nga naga-text diri sa amon naga-chat diri sa amon nga FV way kami isabat alam ba kami karon mag-drawing hindi kami karon kuris-kuris karon di may report sa pamilya kay inyo ini obligasyon Captain Librilla sa Philippine Coast Guard tig-agi daw budlay gid daw. Una sa balita, una sa aksyon. Kung mga budlay gid po, way ka na lang sa banga ka magpalumot da.
Kasimple gila na yung tasking ang imo nagag simple na pagkatag information sa media da. Ara na gid ang spot report ka ginahungit si budas ang Coast Guard Moscadis. Di ka pa yan mag-share da. Ay na, ano mang klase tao niya si Captain Librilla ni man. Nabudlays niyo spilingon, ginabuligan na kamo, tapos kamo inyo ya, daw wala na sa bungog nyo. E doon hadlock pa mamalatag information. Isa sa pagsaba sa telepono, nga ginatawagan kamo, way kamo sa labat da, ano mo na po sa cellphone nyo man. Abi, hindi ka mo magamit cellphone da, para may rason-rason, hindi ka mo matawagan. Di ba, Sir El Rey? Sir El Rey ka na yan, yung cellphone nila makabilog, pero tawagan mo na tanang kasabat ni. Ano nang budlay ko sa ahinsya sa gobyerno, like sa Philippine Coast Guard, kay inyo niya obra. Ang amo, ni kapatigayon malang kami dito, budlay gid. Nagkari ka ginabuligan pa kamo sang media, paibalo sa mga pamilya concern nga mo ni, hindi ka mo magkabaraka, kaya inyong mga pamilya nga sakay sa barko, safe and sound. Muna bla, di ba kagidihang pon galing kay Captain Librilla. May pa itong isa nga nakahalin di si, na to Captain Binhamin. Sus kaayo to klase head sang Coast Guard. Bisan tungang gabi, ito yung gabagyo, matawagan mo to ya, kagasabat sa cellphone. Inaya tawagan mo sa cellphone, may gasabat. Katuan mo sa pisina, ya, ara na gitang balita. Kaya pabalo na gani ang yasiligan ng mga K9 da. Kasi ito, hindi pa siya magtubang si media, hindi pa magatag informasyon. Ano nang balita nyo, spot report nyo, buruhon? Una sa balita, una sa aksyon. Ay na, ano man kamuda nga. Kasimple lang sa inyo trabaho da. Pinapabudla niya pag kugulingon nyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:34 na. Pagbalik sa inyo para tuntunan, report na gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa katong importante nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay inanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento,
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination, maghugas sang kamot. Mabalik din sa atong siling pagbagalagad may hapon nila kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas Sipalay City, sa kay Ana Sinoro, sa kay Milili Oligo, Elizabeth Malaka Gamala mayong hapon gid kay Sir Edwin Pinida dira sa New Jersey, Arisa Lianes mayong hapon dira sa imo, Emi Di Benagracia Kalimpos kag Barina dala ang Galvez family. Ginatamyaw ko dira from Bago City, Emi de Venegracia. Evelina Pomoseno, mayang hapon. Joanny Mil. Pa-check attendance lang. Si Emi de Venegracia, nagalilis sa Barangay 16. Si Jonah Perez Salon Dagit, mayong hapon. Inday Blasada, mayong hapon man. Alex Montesa, kay Mercy Palacios Relatos. Boundaries ang sumaga monitor gidira siya. Ate Yakim Iriman, Bea Jonathan mayong hapon dira sa imo kag sa bilog bunga pamilya. Erwin Di Catoria Gonzales, Kent Bulakha Wanisa dira sa Barangay Handumanan. Jeneline Banduha mayong hapon. Alin Lowy Himotea ara sa Linawon Kawayan, tamyaw lang pamilya diri sa Bacolod. O sa kay Kuya Maki Kayong, mayong hapon gid. Melvin Piñapel, sa kay Dingdong Di Guzman Severino, mayong hapon. SB members ang San Enrique kag retired police captain si Dingdong Guzman Severino. O sa kay retired police Colonel Ulysses Ortiz, my good friend, mayong hapon kag sa bilog ya pamilya. Kay Aiki Carmona, Hasmin Divino Viloya. Oy, sa kay Madam Hasmin Divino Viloya. Madam, ay hapon ta sa imo. Jeneline Bandaho, ara sa Quezon City. Si Ma Teresa Hopelenya. Ara na sa noy. Nakastarbay na sa line number 2 si Aksyon Eden Amoso. Mga balita na tipo niya gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Eden ba yung hapon? May nakulasyon na rin sa tanan ng mga caption mo, hindi ka pa-COVID ha, kaya ang occupancy rate sa mga COVID-19 hospital sa probinsya sa Negros Occidental halos nagakapuno na. So kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, ang occupancy rate Aksyon Eric sa COVID-19 patient sa Valladolid Hospital yara niya sa 102%. Imagine, nagalalapaw. 92% Aksyon Eric sa Cadiz Hospital. Kali 17% sa Valeriano Bertoslao Hospital. Bago pala rin nag-open ha. Pero 17% na ang occupancy rate. Kaya ang Balidia, Aksyon Eric, mas ginapadating patubong ang construction sa annex building sa Cadiz City Hospital para madugangan sa another 51 beds Aksyon Eric ang COVID-19 patients, ang COVID-19 beds naton kay miskan ang quarantine facility puno na. Kung madugduman mo ligan, may ginadihon sila nga ang mga quarantine facility himuon field hospital. Oo. Kay kadamo rekubiko sa Aksyon Eric sang hindi man pwede nga tungod kay Capri lang bira may CR isolated pwede na siya himuon COVID hospital gali kay damo pa mga requirements. So amo pa nasubukan ginaproseso man kang aton sining Kapitolyo Provincial para at least Aksyon Eric wala man ginapangabay nga magdamo ang COVID-19 cases sa aton basta ready lang ang probinsya.
Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita. Una sa aksyon. Salamat yun, Aksyon na Eden Abuso. May hapon nila kay Barrio Garay. Ito, may ilang mga pamilya, Kauntaw, kay Boss Junior Igong, Madam Bibi, Gerald, Nonoy, Inday, Kagjan. Kamonitor gid sila sa Barangay Pantanon, DSB. Barrio Garay ang panamyaw. No? Salamat gid. Homa Luminada may hapon kay Rhea May Ladjo, Emi Esmeralda Dolido, sa kay Geraldine Buhol, L.A. Amante, sang Kuwait, Manjo Arneo may hapon, ga monitor sila sa atong sininga pagpangalagat. Wilson Villanueva sa Barangay Tumanan, Toto Rowel Hipelga and family, happy listening. Rochelle Diquito Rojo, kamusta nila si Hado kang si Kupare ko Giovanni Rojo. Sa kay Diego Bal sa La Carlota mayong hapon. Amaman kay Cathy Calatrava dira sa Singapore. Gam monitor masasatong sini nga pagpangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:48 na. Alin sa report ni Aksyon Eden Abuso sa luwalta report ni Aksyon Art Tayupon. Mayor Bino Nardia plano nga magpatawag sa meeting angon sa panibago nga magtaas ang kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Vice Mayor El Cid Familiaran. Yaring report ni Aksyon Art. Line number 1, Aksyon Art, mayong hapon. Ngayong hapon, Aksyon Eric, amo na subong ang plano ni Mayor Bing Nardia matapos nga sininga hapon ang ginpagawa lang nga records ng DOH Region 6 con cases sa COVID-19. Ang Bacolod, no, mas nagtaas makita sa Iloilo City kung cases ng COVID ang paghahambalan. Siling ni Vice Mayor El Cid Familiaran, siling niya ining record actually do ikatatlo pa lang niya best sa bilog nga tuig Aksyon Eric nga ang Bacolod mas nagtaas pa sa Iloilo City kung kaso sa COVID ang paghambalan. Siling din ni Vice Mayor El Cid Familiaran nagka-istorya kay na si Mayor na ma-meeting, no, upod sa COVA Council, upod sa EOC, upod sa local IATF. Agon istoryahan ini nga concern Aksyon Eric. Pagod sunod rin kay Vice Mayor El Cid Familiaran, isa ini kaseryoso nga bagay kay natural kinanglanon nila nga kung paano magkapangita sa solusyon diri kay isa ka problema nga nakita iya sang Vice Alcalde amo paghatag kumpiyansa sa publiko nga naway na masyado na sunod ang health protocol ang ginapatuman tapos ang iba na kumpiyansa nagatag na kumpiyansa kay nabakulaan sa first dose kag bisan pa nga fully vaccinated. Why naging Aksyon Eric sa pagkanong. Siling ni Vice Mayor El Cid, siling hindi kita luyan na magsigi-sigi na siya because di amo man ang basihan sa posible mangin quarantine status ng syudad after September. Then next week, October, nakita mo, instead nga magnubo ang cases sa Bacolod, yan nagtaas. Siling niya amo ng isa sa istoryahan nila. Kag in fact, ang ginambal ganin ni Mayor, kaya isa pagit sa inatalakayon, amo iya ang concern sa ginakabalakan mangin problema sa supply sa medical oxygen in the coming days. Siya rin si Vice Mayor El Cid, pamilyaran ng chairman sa local IATF. I think this is the third time na nagtaas sa Iloilo. Pelantayan eh. Well, isa na dati Delta na eh. And that amo na yung gapon, the same gapon kuhan na mistake. Ang confident ang tao na vaccinated siya, hindi na sa malat na. Ang iba naman yan natin, tupad ko na, vaccinated na, mas hindi na kung pa-vaccine, okay na. Isa pag-iba, ito panugi sa contact tracer, kung sino ang ila close contact. Kasi mo na ako, Action Art, na nagkakuan lang self-medication sa ila palay. Kasi Mayor Bing ma-entertain na mapatawag siyang tatlo tabi ka gas plant pala. Amo na yung A1 gas, rice gases, and Tigasco. Kaya daw may shortage kita ba? Vice Mayor El Cid, Padilyaran, ang isa sinadra ang Okay. normal man lang na kung Jong, okay na Jong? Right, Action Art? ang talalopang doon mo kay sila niya base mo na sa uli kung maglala magkita problema budlay na. Now kay kabalo ka man ang Bacolod naghuyango na daan subong kapit pagid ang
negosyo, sila nga kung matamaan pagkita sa quarantine status in the coming days, magatugang pa ina sa problema. Balita sa Bacolod City Hall, ang kaaksyon nyo, aksyon at tayhupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid aksyon na art ay hupon kung si Hira Posco Bert Carvalho na diri sa amon wala social distancing wala mga ginadako po nga sundumanan bla isdaan check nyo kon hapon wala gi social distancing siling ni Hira Posco Bert Carvalho sa DSB Pandanon may hapon dira kay Rochelle Fulgencio Susana sa Barangay Matab ang Talisay City araman si Brion Nelvert ag si Wilson Villanueva dira sa Barangay Dumanan Gamonitor man sa aton sining pangalaga. Dugang kanta ang aton si Maxo Balita pagkatapos lang sa aton importante dugang pa nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ito my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Ay nga po nila kay paring Roger Montalvo. Sinya wala gisang strict implementation. Yung classic sample dira sa Central Market, damo gyapon wala gasunod sang health protocol. Yang importante, bakuna gid. May tama sa paring Roger. Ay nga po nila sa kay Warren Magbanua. Number 1 kagawad sa Barangay Antipolo. Sa kay Kagawad Arsenio Pitisa sa Barangay 12 Victoria City. Ginatamiyo kamo ni Nono Miravalles. Maya po nila kay Sir Ryan, kay Boss Edward, alin kay Sir Jigs ang Panamyaw. Kay Kuya Police Master Sergeant Joselito Lugo and Family, mayang hapon gidira. Kay Kuya Police Master Sergeant Joselito Lugo. Gusto ko pa ang chimpo ko alang-alang na Aksyon Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation magatakop ini temporaryo. Balik ini sa buwas Sabado. Pero upod nyo na anay temporaryo si Aksyon Boy. Kay si Aksyon Rex sa BBB sa Ugto. Kumong birthday ya buwas. Why siya ako matikover sa BBB ya. Si Aksyon Boy sa Aksyon Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Opo diri sa aton nga mga patron unit reporters in action nga nagpagalagad karon nga hapon. Aksyon John Diaz, Aksyon Eden Aboso, Aksyon Art Tayhopon, bantayan ang dugang mabalita. Sa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden. Opo diri sa aton nga mga technical partner sa Studio A,
Broadcast Engineer Joe Macairan, back up diri kay Sir El Rey Dutilio sa atong IT expert. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya, ako naman si Aksyon Eric Magbanua, kita na karon sa Action Night Patrol, last gesto to balas 11. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition, magkasunod sa Dili Kita Madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo